week. Ding, ding, ding. Tayo ay hinto sa komunidad para litawarin ang mga kapuluga. Paalis sa pagpapera, nagpapartisipan sa programa sa gobyerno kontra sa ligado program. Pinapas na mga kanilamon ang ating pinagamang ngayon na si Leon Andy Benito. Tayo ay hinto sa komunidad para litawarin ang mga kapuluga. Paalis sa pagpapera, nagpapartisipan sa programa sa gobyerno kontra sa ligado program. Pinapas na mga kanilamon ang ating pinagamang ngayon na si Leon Andy Benito. Salamat Mayor, salamat di kami sa imong may we kindly request Honorable Alfredo Abelardo Albi B. Benitez, together with his wife, Ms. Dominique Lopez Benitez, his son, Mayor Javi Lopez Benitez, and daughter, Ms. Bettina Lopez Benitez, to join us on stage. And to administer the oath is Punong Barangay, Alfredo Talimudaw. Thank you.
Please raise your right hand and repeat after me. I, state your name. I, Alfredo Abelardo Albi Bandug Benitez. Of legal age. Of legal age. Filipino. Filipino. Married. Married. And a resident of. And a resident of Barangay Mandalagan, Bacolod City. Having been elected to the position of. Having been elected to the position of mayor. Of the city of Bacolod. Of the city of Bacolod. Do hereby solemnly swear. Do hereby solemnly swear. That I will do well. That I will do well. And faithfully discharge. And faithfully discharge. To the best of my ability. To the best of my ability. The duties of my present position. The duties of my present position. And of all others. And of all others. I may hereafter hold. I may hereafter hold. Under the Republic of the Philippines. Under the Republic of the Philippines. That I will support. That I will support. And defend the Constitution. And defend the Constitution. Of the Philippines. Of the Philippines. That I will bear true faith. That I will bear true faith. And allegiance to the same. And allegiance to the same. That I will obey the laws. That I will obey the laws. Legal orders. Legal orders. And decrees promulgated. And decrees promulgated by the duly constituted authorities. By the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. Of the Republic of the Philippines. And I impose this obligation. And I impose this obligation upon myself voluntarily. Upon myself voluntarily. Without mental reservation. Without mental reservation. Or purpose of evasion. Or purpose of evasion. So help me God. So help me God. Congratulations, the Honorable Mayor. Alfredo Abelardo Bantog Benitez. Madamoy nga salamat punong barangay Alfredo Talimudao for administering the oath-taking and congratulations to Honorable Alfredo Abelardo Albi Bantog Benitez. Good morning, everyone. Happy, happy New Year. It's 2023. January 2, 2023. Ang ininga tuig, Year of the Water Rabbit. Kung sa Chinese calendar pa, Year of the Water Rabbit. Tungod sang kinaiya sang rabbit, tuig inikulo sang pagluib. Welcome sa aton sininga pagpangalagad. Una naton nga pagpangalagad, karon nga tuig, 2023. Now, 2022 is done and over with. Depende sa experience naton. It was either a terrific or a terrible year. No? It was a terrific or terrible year. Pero bag-o ang tuig, bag-o ang pag-asa, bag-o ang paglaom, bisan ano ang imo nga sirkumstansya, it is a happy new year. It is a new day. Welcome sa aton sini nga pagpangalaga diri sa aton sini palatuntunan. Nagligad nga semana, I was not with you tungod may arang kita medical emergency, no? May medical emergency kita. In fact, ang aton sini nga patient ara pa sa ospital due for discharge today. Karon pangadlaw gani makagwa ang aton sini nga pasyente. So, thank you so much sa inyo sini nga pag-upod sa palatuntunan public interest in 2021 in 2022. Kagpanugod karon sang tuig 2023, I hope nga obdanay kita tubtob naman mga biyan sa katapusan sang ininga tuig 2023. May nanalo na, may nagdaog sang brand new nga Toyota Vios nga gin parafol ni Mayor Albi Benitez. Nagligad nga New Year's countdown diri sa may Bacolod City government center, no? So may mga nakaprepara kita diri, no, nga mga video bilang recap sa aton sini nga mga tagpanamati, no, sa aton sini nga mga followers, sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga likers, sa mga sharers, pati na sa aton nga mga haters. 2023 na. Haters man kamo sa gihapon. Kon ang imo kabuhi napun-an, no? Napun-an sang hate, no? Napun-an sang kaakig, napun-an sang toxicity, basi may problema ka byan. Tod man, kon panugot pa lang sang tuig,
ang imo iyang kabuhi na punan sang kaakig, no? Na punan sang kahisa, hindi gani, hindi ka ka-move on sa imo sinikabuhi, na punan ka sang kahisa. Well, something is very, very long with you. I advise you to see a doctor. 2023 na! May nagdaog na ganis ang Toyota Vios ni Mayor Albi. Ikaw ya, hindi ka pa ka-move on? Kita gani nga may pasyente sa ospital maka-move on. Kita gani nga way nakasaulog sang medianoche kay dito tiya nagtulog sa ospital. Naka-move on gani. Ang nakalit go sang 2022, ikaw iya, naalubong sa kahisa. Ahay, no? Ahay. Kung toxic ng imo nga kabuhi, I advise you, bakal ka ng pulo kalublax ka maglumpat sa pirto sang bread ko. Sadyahon ka niya, no? Ang aton sila nga pagpangalagad kanon nga aga. Unahon ta, engineer, no? Unahon ta, din amayuman, ang raffle. Unahon ta, guru, ang raffle ay para mabalaan ta. Katakuling ang nagdaog sang Vios and then ang lima ka mga motor ang nagdaog taga Estefania, taga Takuling, taga Granada, taga Alihis, kag taga Mansilingan. Baw mga dalagko gid nga mga kabaranggayan ang nagdaog. Ang Takuling may nagdaog na mo sang auto, may nagdaog pagid motorsiklo. Unahon tabi. Unahon tabi, engineer, ang raffle, no? Unahon ta, ang porsyon sang New Year's Countdown kabakulod sa porsyon nga ginabunot bala ang mga nagdaog sa major prices, lima ka motor, kag brand new nga auto. Las 8:17. The second lucky winner of a motorcycle goes to... Ruben Centeno, congratulations! Once again, Ruben Centeno, you won! Won a brand new motorbike! And if you are around, please come up on stage to be recognized. Because right away, you will get to bring home your prize. We are down to the third winner of a motorbike. But before that, of course, aton pa tagaan sang confirmation if the second winner of the motorbike is truly a resident of the college. And Ruben Centeno is from Barangay Estefania! So iyan na gini, mapuli na gini. Moving on! Moving on! Next to spin the wheel, we have Councilor Simple Distrito. Councilor, here we go. In one, two, three! Our third lucky winner for this evening for our major raffle draw goes to Jacob Joaquin. Congratulations, Jacob. If you are around, please come up on stage, be acknowledged, and of course, bring home your prize. Jacob, if you're here, please do join us. If not, we'll give you a call. Congratulations. Mm-hmm. So hindi sila magkabalaka, partner. Even if they're only viewing us through Facebook Live, ilan na eh, basta taga-Bacolod. Basta taga-Bacolod lang kamo. We have, he's from Barangay Mansilingan. Congratulations, Jacob. And now moving on to our fourth winner to be brought to us by Congressman Greg Gasataya. Congressman, on our count in three, two, and one. Our fourth lucky winner of a motorcycle in our major raffle draw goes to the name of Arnilo Ansit. Congratulations, Sir Arnilo. If you're here, please do join us on stage. Happy New Year. But if you are not, please anticipate a call that will be coming from our team. So make sure that the number you have given is correct. Once again, that's our fourth lucky winner. Isa pagit ka winner para sa ato na lucky motorcycle. Sa tanan ng viewers there online, a very, very happy New Year and to all of confirmed, you. And confirmed! Arnilo Ansit is from Barangay Alis. Congratulations! Moving on to our fifth. Tingkak!
winner to be by Vice Mayor El Cid Familiaran goes to Vicky Esmeras! Congratulations! Romela, we have just picked out 5 winners of a motorcycle. Overwhelming! Very, very overwhelming. Bacolod, are you still with us? Vicky, si Vicky is from Providence, Negros. Hey, so sure, boy, na eh. Vicky will get I'm to bring sure, boy, na get. It's a subdivision, right? It's a subdivision. Okay, it's in Barangay Granada. And for our final prize, we have a brand new car. This is it. Dali lang, i-check na dan. Ayan, ano, ang energy sang Bacolod. Bacolod, if you want to win this car, make some noise! A brand new Toyota Vios for our lucky winner. Ari ko mag-dog si Congreg at si Vice, si Wave yan eh. Why man ka mo nag-register, no? Wave na lang, wave. Okay, for the brand new car. Mayor? Ara, no? I think, gaputi, git. Nami nga kulor. No? Ang ating grand prize, a brand new car of Toyota Vios. Ready na? Mayor, please do the honors in 1, 2, and 3. The lucky winner of the new Toyota Vios goes to... Congratulations, Jeline Gayaran Alonso! We'll find out if taga Bacolod man gid bala si Miss Jeline. Pero of course, aras, happy aras, to aras, aras, partner. Miss Jeline is here. Please come up the stage. Enjoy wala, us. Wala. Abia lang siya si Jeline. Abia lang siya si Jeline. Okay. Mistaken identity. Mistaken identity, but congratulations. But if you're around, we'll be giving you 5 seconds to come up the stage. Miss Jeline is from Barangay Takuling. Congratulations, Miss Jeline. Final. Congratulations, Jeline Gayaran Aluna. Once again, madam, mugit ka salamat sa atong councilors, Councilor Simple Distrito, Councilor Pausi, Councilor Israel Salanga, Vice Mayor El Cid Familiaran, Congressman Greg Esataya, and of Mayor course, Albie Mayor Benitez. Albie. Once again, congratulations to the winner of our brand new Vios. Picture for all of us. And once more, Bacolod City, this has been Romela Amoroso greeting you all. Happy New Year. Happy New Year, everyone. Let's all practice love, peace, joy, and safety. Bacolod, balik you home! Thank you so much. Okay, pabalik mabiyan sa aton sining apaga pangalagad. Amo na ang excitement, no? Sang raffle nagligad nga New Year's countdown. Jeline Gayaran Alunan sang Barangay Takuling ba umuni pinakaswerte gid nga taga Bacolod. Imagine sa sobra 600,000 ka mga residente ka Bacolod. Ang iyagid nga ngalan ang napulutan, no? Ang nabunutan, I mean, no? Si Jeline Gayaran Alunan ang nabunutan bilang tagdaog sang brand new nga tuyong parapol ni Mayor Albie. Ruben B. Centino sa Barangay Estefania. Melody H. Garde sa Barangay Takuling. Vicky Esmeres sa Barangay Granada. Arnilo L. Ansit sang Barangay Alihis. Jacob A. Guapin sang Barangay Mansilingan. Ining lima, amo naman ang tagdaog sang tag-isa ka brand new nga motorsiklo.
amo na sa administrasyon ni Mayor Albi, wala sang luaan, no? Wala yung mga biyansang dihado sa administrasyon ni Mayor Albi. And besides, ang initanan, personal iningagastos ang aton sireng mayor. Hindi inihalin sa kaban, sa syudad sa Bacolod, personal iningakwarta ni Mayor Albi. Makadua ka beses nga nagparapol sang brand new nga auto ang aton nga mayor. December 16, sa year-end assessment kag Christmas party sa mga empleyado, nagparapol man siya auto kag lima ka motorsiklo. Karon man nga December 31, another isa pagid ka brand new auto kag lima talan ka motorsiklo. Okay, moving on sa mga wala iya naka-witness, no? Why nakakanto sa Bacolod City Government Center nangin madinuga madinuagon kag masadyahon ang pagsaulog sang bulag tuig at 2022 kag ang pagsugalaw sa bagong tuig 2023. Kami ya sang akon sini nga misis galantaw lang kami gikan sa bintana sang ospital. Gatamwa lang kami nga duwa iya sa bintana. Luyag manamon magkadto o galing anonimo kay against doctor's advice. May mga sirkumstansya gid no nga hindi natul mapaktan sa kabuhi. Bisan ano ka ka healthy, no? Bisan ano pa ang imo sini nga disiplina sa lawas, ang imo exercise kag pagkaon. Pero kung mag-abot sa imo ang balatian, maabot gid niya ang balatian. Amo na sini nga nun bala nga, bisan ano mo pa kahalong sa imo nga lawas, pag-abot sa imo appointed time, mapatay ka man gyapon. Let us accept nga kita mga mortal, no? Sige. Padayon kita mga biyan sa aton sini nga talakayan. Tapos na ang raffle. So, tiuna para mga biyan sa New Year's Countdown, no? Si Mayor Albi Upod kay Vice Mayor Ilcid Familiaran kag iban pa nga mga city officials ang nagpanguna sa pagsug-alaw sang bagong tuig 2023. Pero kabalo kamo, antes pa man nagtulak pag government center si Albi sang tungang gabi sang December 31, halin sa iya nga puloy-an diri sa may Lazal, damo pagyapon sa mga papeles nga ginikutar ang aton sini nga mayor, no? Workaholic ang aton nga mayor, non-stop kon mag obra. Tulog lang ang pahinga. Sige, yari mga biyan ang New Year's Countdown sa Bacolod City Government Center for those nga waay naka kadto sa government center, waay nakasaksi sini, no? Sa mga naluyag o galing tungod sang sirkumstansya, may emergency or may ara importante nga pagtililipon, kabalo kita nga ti amo man ang tion nga makatipon kag makasalo-salo ang pamilya mo magnoche buena, indi gani magmedianoche. So, yari mga biyan, ang countdown last 8:28. Hour na kung maghambal kita. So we have to claim, no? We claim ta na ang ginhambal ni Mayor because we believe it will be done sa aton kabuhi sa sininga 2023. Happy New Year sa inyo tanan! Yehey sa liwan, madamog nga salamat sa presence sa aton barangay officials, our city councilors, vice mayor, and of course, Mayor Albi Benitez together with Congressman Greg Asataya. We only have 2 minutes remaining at this mag-alas 12 para sa bagong atuig 2023. Sa sining atuig, no, we are celebrating hope, joy, peace, and love kaupod kay Mayor Albi Benitez and his all administration. And now, City of Smiles, ready yourselves to bid goodbye to 2022 because we are 2 minutes away from 2023! Can I see your hands up, Bacolodnons? Hands up if you are ready to
say goodbye to 2022. All right, sa subong mag-countdown, timer kita 1 minute on the screen. 1 minute, which starts right now. Louder! Louder! College City! Put your hands together! Goodbye 2022! Hello 2023! All together! Bacolod, give us your loudest scream! Ang ginapakita subong fireworks display ini ha, sa countdown ng atong Silingan City Government pagsaulog sa pagsunalaw sa 2023. Thank you.
Okay? So that's about it ang pag-sugalaw sang 2023. Pero antes nagbiya kita sa tuig 2022, may mga dalagko nga mga kaganapan. May mga dalagko nga kag-importante nga mga hitabo sang nagligad nga tuig 2022. What you think is the biggest news story there is sa Bacolod sa 2022? Ako ya, I cannot think of any other. Ang 2022 to me, hindi maguro tungod sa political bias, kundi as a matter of historical recollection. To me, ang pinakadako nga event sa 2022, no, pinakadako nga news story sa 2022, amo ang pagkapirde sa incumbent mayor Kabacolod. Incumbent mayor for 18 years, sang ginpirdi ini ni Mayor Alvy Benitez sang May 9, 2022 elections. If I were to choose kung ano ang pinakadako nga event sang 2022 nga ginaistoryahan bilog na tuig, istoryahan ini hindi lang 2022, kundi in the generations to come, istoryahan ini no, nga balita. To me, amun yung pinakadako nga balita. Si Mayor Alvy Benitez ang nagpirde kay former Mayor Bing Lunadia sa isang kamaragtason nga eleksyon. 64,446 ang abanse ni Mayor Alvy. Si Alvy nakaangkon 171,893 o kon 61.53% sang talan nga boto sa pagka-mayor. While ang former mayor ang nakabaton lang 107,447 o kon 38.46%. Kag ang margin, 64,446 will go down in the history of the city. Nga amo ini ang pinakadako nga abanse sang nagaog sa pagka-mayor sa isa ka eleksyon. Si Alvy ang napirdi lamang sa siyam ka mga numbered o kon urban barangays. Sa barangay 11, barangay 15, barangay 18, barangay 19, barangay 21, barangay 28, 32, 38, kag barangay 41. Amo ini to me ang pinakadako nga balita sang 2022. All others dalagko man no ang parius abi ang pagsaulog sang maskara celebration nga pinaka ingrande nga maskara in the history of the city, no? Pero remember, ang pagsaulog is predicated sa istorya nga si Alvy ang nagdaog sa pagka-mayor. Kung nagsulod ang mga dalagko ng mga investments, dalagko, pagid nga mga balita, for Bacolod, ang SNR, ang Landers, etc., nagsulod sa Bacolod, inatanan, subordinated sa istorya na nagdaog sa pagka-mayor si Alvy. Kay kung wala nagdaog si Alvy, I do not know kung ano ang dalagan ka Bacolod, kung bala ang SNR, kag ang Landers, ang nagsunod man sa Bacolod. Kag kung bala, ang pagsaulog sang maskara katulad kay Grande sa pagsaulog under Mayor Alvy. Nga nangin, star-studded, kag bisan ang first family ang nagkarigid sa siyudad sang Bacolod. Anyway, ang Bacolod City Public Information Office, ang PIO, si Madam Carmela Arcolas Gamboa nagpreparargid sang top 10 news stories of 2022. Ari ang iyang mga ginapanghanas ng mga kabataan. Pamatian tabi, 8:39 in the morning, yari mga biyan ang top stories for the year 2022. Nagkasi sa Chepo. Tungod pila na lang oras, hindi natakop na isa ka tuwing. Upod sa tuwing 2022, ang tuman kadamo ng mga balita kag-hilitabo sa City of Smiles, ang Bacolod City. Nagbago kita magatubang sa tuwing 2023, yari ang napulo ng mga istorya nga amon din preparar para sa inyo. Kagyari ang mga istorya nga sigurado magapayuhong. Kagduga ang makahatag dungog bilang isa ka Bacolod nun. Ini ang BCD PIO Year-End Highlights!
Kag para naman sa top 10, isa naman kadungog para sa ating syudad. Sa Sininga Tuig, ang Bacolod City ang nakabaton sa mga nanarisari ng mga pagdayaw. Matuod gid ang pagbalik yuhum kay gintigaan sing dungog bilang Best Festival Catalyst Organizer si Mayor Albie Benitez. Samtang ang Mascara Festival 2022 balik yuhum, ang ginpasidungga naman sang Best Festival Practices and Performances. Ang ini nga padya ang ginhatag sang Aliw Awards nga ginhiwat sa syudad sang Maynila. Kag para naman sa top 9, apang isa naman kadungog para sa syudad sang Bacolod nga mangin cultural property ang inasal na manok. Para mahimo ang cultural property sang syudad ang ini nga putahe, nagakinahanglan nga aprubahan sang konseho ang isa ka ordinansa para ipasa sa Philippine Registry of Cultural Properties o CONPRICAP bilang isa ka requirement. Samtang nangin sikat naman ang ini nga putahe bangod ini nakabaton sang 4.6 out of 5 stars sa Taste Atlas. O kung isa kakilalang online experiential travel guide sa traditional food nga nagalista sa authentic recipes kag food critic reviews. Pagpara naman sa top 8, ginlunsar man ang isa sa priority projects sang Benitez Administration, ang Bacolod Comprehensive Health Program o CONBACCHIP. Ang ining programa ang ginpromesa ni Mayor Albie Benitez sang siya nagakampanya pa lamang, nga ang kada Bacolod nun may ara sang health card nga pwede nila gamiton sa ilang pang-hospital. Ang BACCHIP sa subong ang may yara sang tatlo ka-partnered hospitals diri sa syudad. Ginalaong sang sininga programa nga matagaan sang pribilehiyo ang kada pumuluyo sang syudad nga makaambit sang maayo nga serbisyo sa mga pribado nga hospital. Para sa top 7, sang Disyembre 6 naman ginhiwat ang Festival of Lights sa Bacolod City Public Plaza. Ang nasambit nga kahiwatan ang gintig-uluhan sang Lights On Ceremony, Christmas Village Ribbon Cutting, kag STI Parade of Lights nga may tema nga White Christmas. Ang ining aktibidad sa syudad ang makabulig sa paghatag sang madamong oportunidad sa Bacolod, ilabi na sa negosyo, ekonomiya, kag turismo. Kag para sa atong top 6, Yuhum Village. Padayon man nga ginapatindog ang Yuhum Village, kung sa diin may ara na 10,000 nga housing units, dagis sa Abada Sky Vista Electric, nga nagapailalong sa flagship housing program ni Mayor Albie Benitez, matapos ang pirmahanay sa Memorandum of Understanding, kaupod si Jose Rizalino Jerry Acozar, Secretary of Department of Human Settlements and Development. Isa ini sa handom sa alkalde na maamat-amatan tagaan puloyan ang tanan ng mga informal settlers dagis sa syudad, agud mo pa maayo, kag masigurado ang seguridad sa tanan nga Bacolod nun. Kag para sa aton ikalima, patrol cars kag big bikes para sa Bacolod City Police Office. Bag-uman magtakop ang tuig, na turnover na ni Mayor Albie Benitez ang 6 ka units sa patrol cars kag 8 ka big bikes sa Bacolod City Police Office. Ini nga mga salakyan amo ang ginalauman nga makabulig sa crime prevention campaign sang syudad. Kag para sa aton top 4, balik yuhum Mascara Festival. Sigurado nga nakabalik yuhum gid ang mga Bacolod nun, kag mga turista nga nagkadto diri sang tinalikdan bulan Oktubre. Ginapangunahan ni Mayor Albie Benitez kaupod ang Yuhum Foundation ang isa ka bulan nga selebrasyon sa syudad nga may madamo nga aktibidades. Iban sa diri amo ang Bacolod Mascara Queen 2022, Mascara Olympics kag Mascara sa Panaan. Ini nga mga aktibidades amo ang ginapatihan nga may madako nga bulig sa ekonomiya kag turismo sang syudad. Ikatatlo, ini ang Bacolod City Government Employees Christmas Party. Sa Disyembre 16, tumang nga kasadya ang napatsigan sa mga empleyado matapos ilan na saksihan ang mga kinalain-laing nga performances halin sa nanari-sari nga offices sa city government. Ini mas naging masinadyahon matapos nang hatag si Mayor Albie kag mga opisyal sa syudad sa madamong raffle prizes. Kag hindi lang niya ulihi, bangod madamo ang apapremyo ang nagkahulat sa liwat sa maswerte ng mga Bacolod nun para sa Bacolod City New Year's Countdown! Sa Top 2, 100 Days Accomplishment Report ni Bacolod City Mayor Albie Benitez, Bacolod Comprehensive Health Program o CONBACCHIP, 10,000 housing units para sa Yuhum Village, Treasure Cashback, Digitalized Transactions sa e-Governance, Market Rehabilitation Program, Youth Governance Committee para matap na ang korupsyon, Clearing of Spaghetti Wires,
12,000 qualified para sa social pension for senior citizens. Construction of the access roads, kag CCTVs, and 17 solar streetlights for crime prevention program. Tuman kadamo ang ahimo kag padayon ni ginaubra ni Mayor Albi sa iya pagpungko bilang alkalde sa siyudad. Ang pagbago hindi imposible sa Bacolod City. Kung sa iya pa, we are just getting started. Kag-una sa listahan, ang Christmas art installation nga ginaubra gamit sa mga nakuha ng spaghetti wires sa mga dalanon sa siyudad. Ang clearing operations ng spaghetti wires ang isa sa mga epektibo nga plano din patuman ni Mayor Albi para sa mahiluway at matino nga Bacolod. Ang nagtrending nga maestra obra nga makita sa Bacolod City Public Plaza ang nagalin sa aton local artist. Pag-ini nagapakita sa pagkamapahituon sa mga Bacolod nun. Masatanan nga butang miara kita maobra, kag-tsansa magpakita sa pagbago. Pagkatapos man ang COVID 2020, sigurado gid kami nga tuman kadamo pa nga mga balita hagilita po ang magapuno sa dasol nga tuig. Upuray kita nga magatubang sa tuig 2023 nga may pagbag-o kag may positibo nga disposisyon. Ako si KPIO Paolo. Ako si KPIO Erica. Kagako si KPIO Darwin. Kagini ang BCD PIO Year-End Highlights. Bacolod Balita para sa inyo. Believe ko sa mga trainees ni Madam Carms Gamboa, no, sa Bacolod City PIO. So thank you so much for reminding us sa mga top stories sang 2022. It's been a terrific year, no? Isa mga biyan katuig nga naglipas sa aton sininga kabuhi. Thank God nga kita nakalambot 2023. Kay man kabulo kamo, makiban pa tayo nga mga utod nga ginahawiran, ah? May ginawiran pa yan December 31. Wa ay gid balagin patabo halin 2022 to 2023. December 31, hawiran ka pa. That's why consider yourselves lucky, no? Ang karon nga tuig na lambutan pa naton ang January 2, 2023. Kay man why kita kapakot sang aton sininga palaaboton. Anyway, why kita kapakot sang aton palabuton, pero kabalo kita kung sino ang nagauyat sang aton sininga palabuton. Anyway, ma-break kita mga biyan, timprano kita matalakay. When we come back, aton man abi i-analyze ang tuig 2022. No? Ano ini nga tuig para sa Y4, para sa Y3? Sa estado sang ilang mga kaso, bala, ang tuig 2022 may progress parte sa kaso sang Y4, talakay yung mga biyan when we come back, diri sa aton sininga para tuntunan. Last 8:48. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luelier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng way bill. Ang dali, di ba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luelier. Tulay ng Pamilyang Pilipino. Visit the M. Luelier official website, www.mluelier.com, for more details. BYKB Radio! Leo Ray, si LRY, amo iya ang balagin patabok halin 2022 to
Radio! Ronda! Very nice to hear part of the director as the owner of this corporation also. Director, one of the director of the six. Ang mother ko, wala na siya, shares because 2008, nag-sign na bla? Buhi pa daddy na mo, nag-sign na sila dalawa to transfer all the shares sa anim na divided by 6 equally. She's our mother. As a mother na lang. Mother. Not as a, she's one of the founder but she has no share. Just a share. Yes. But, Ricardo, Olivia, Jansson, that's Roy. I am the newly elected president of this company. Tapos na ang tuig 2022. Ang pamangkot para sa estado sa mga kaso sa pamilya, ang 2022 bala, tuig sang kadalagan o kon tuig sang kapirdihan para sa Y4, no? Especially sa Y4. Well, sa ako niya mga binga pagtulok, ang tuig 2022 nangin madinalagon ini nga tuig as far as Y4 is concerned. Kundi, damo subong ang mga kaso nga ginatubang sang tagsa-tagsa ka faksyon sa pamilya. Kahit nagbaslanay mo ang Y4, of course, nag-countercharge. Sa mga tion nga may ara sang oportunidad nga maka-countercharge ang Y4, agud bala nga hindi sila madeklara nga istupel sang korte. Hindi man pwede mo nga may mga tion nga kung pasakaan ka kaso, hindi pwede nga makapabaya ka lang. Kay amo na ang posisyon sang Y4 mo. O nanotisya ninyo, ang talan nga nagpanugod talan sang kaso sa ilang nga pamilya, ang Y4. Talan nga mga kaso, una, no? Kung aton isa-isahon ang declaration of nullity sang ila sininga extrajudicial settlement of estate. Una nga nagpetisyon si mami nila. And then, ang una nga nagdala sa korte, by way mga biyansang writ of injunction, a petition for injunction, naging pasaka sila sini commercial case ni Leo Ray, si LRY, amo iya ang namangkot sa korte, bala, may ara gahom ang majority, ang Y4 sa pagpalin siya bilang presidente sang Vallecar Transit Incorporated. And then, another is, ang probate sang will ni mami nila, ang probate o kolpa probahan sa korte, ang iya sining last will and testament, kundi in iya gindis iridar ang apat. Again, ano pasaka sina sa korte, ang Y3 kag hindi ang Y4. Another action, bisan may ara pa declaration of nullity ang ilang extrajudicial settlement of estate, may panibag-o na naman nga ruta, may bag-o naman ini ang petition para sa intestate estate proceedings sang supposed estate ni daddy nila. Ginpasaka naman ni Jeanette, no, ni GYD. So kung tulok ko ni mo sa kaso civil, halos talan ang nag-initiate Y3. And then sa mga kaso kriminal, kag diri kita masentro kung nga anakambal kita nga tuig inis ang kadalagan para sa Y4 ang tuig 2022. Kay man ining mga kaso kriminal nila amo ini nagapabilin nga balakid, no? Nagapabilin ini nga amo ini ang mga hadlang, ang obstacle, amo ini ang nagabalaba sa kun analuman nga reconciliation nga matabo sa pamilya. Kaysa na siling nato nagligay nga tuig ang mga kaso civil at any time. Bisan gani may ara ka na final judgment, bisan ara na sa stage ng execution, pwede mo makompromise ang isa ka kaso civil. After all, ang civil case naga-involver lamang ini sang private rights. Tikon i-waive, no? I-waive sang petitioner ang iyang rights at any time. Bisan nakadeklara ng korte nga nagdaog ka,
makapanukot ka danyos, pwede mo na maservi ang order sang korte, kung hindi luyag ya pag ipaservi ka ron, sang nagdaog, pwede gid na, at anytime pwede makompromise ang civil case, but not ang criminal case. Kaya sir siling naton, lain niyang criminal nga kaso mo, may lang kung ara sa prosecutorial nga level, kung ara sa level sang prosecutor, o kung sa level sang Department of Justice, no? Why pa sang finding of probable cause, why pa nakalambot sa korte, pwede pa na makompromise. Pwede ka maka affidavit of recantation or affidavit of refutation. Pwede mo ma-recant ang imo sining statement. Pwede mo mabawi pa ang imo nga deklarasyon. Pero the moment na ang isa ka kaso kriminal reaches the court, lain na, no? Game changer na kay man may interest na ang aton gobyerno, ang aton estado maintala na. That's why people of the Republic of the Philippines, sa sinang kakantanan, amoy na kun nga ang nakahambal kita nga ang tuig 2022, tuig inisang kadalagan para sa Y4 nga ang mga mayor nga mga balakid sa ilang reconciliation, if there is any reconciliation, amo ang mga dalagko nga mga kaso kriminal, especially ang mga non-bailable nga mga kaso like carnapping kag qualified theft. In one case, ang qualified theft nga kaso nga pending sa RTC branch 44, soon madula na ni nga balakid nga nagligad nga tuig after a lapse of 613 days since July 2, 2020. Sugod nga gin-file ini sa korte sang July 2, 2020 sa RTC branch 44. Pag-file sini, why na di ang apat? Ang apat naka-lockdown abroad tungod sang COVID pandemic, no? At the time July 2, 2020, baw amo gini nga mga tion nga madumduman aton nga tawhay kayo mga dalanon, no? Pwede ka makatulog-tulog mo sa tunga dalan. Amo ni nga mga tion bala July 2020, no? Amo ini nga mga tion nga siguro ang interval kada salakyan may arang 30 minutos, no? Nga makit-an mo nga sundan bala ang salakyan. 30 minutes interval makakita kaliwat sa lakyan, pwede ka makatulog sa tunga dalan. That was 2020. Pero samtang may pandemic, nagligad nga 2020, on July 2, 2020, ginfile ini ang non-bailable nga kaso nga qualified theft sa RTC branch 44 kontra sa Y4. Ang ini nga kaso, actually gani, hindi man ni mga biyan sa lapakon nga kaso. Kay, number one, ang ining kaso, ang matutod nga complainant, Valiacar Transit Incorporated, paano makaproceed ang kaso nga? Ang Y4 ga-declarar 61.17% ang ilang shareholding sa Valiacar, therefore sila amo ang majority. Bilang majority, sila lang ang maka-autorizar sa magpasaka sang kaso sa ngalan sang Valiacar Transit Incorporated. So, tama ka, klaro, nga may ara prejudicial question. Pero, iset aside anay na ton, ang prejudicial question sa sininga kaso, kay man, ang ining kaso nga qualified theft, como ang kantidad nga imbulbado sang ginaligar nga mga propiedad nga ginpalapaw kuno sang Y4, kuno man lang. Pero mapati ka nga ang Y4. Sa amo na ni kadamo sang ilang kwarta, mamiter pa mga ahaw, charger ka telepono, stapler, USB, extension cord, bala ka stapler. Amo na mo mga pitsi-pitsi, pero qualified theft nga non-bailable. Ay nako, oo. Te, nagparty man ang prosecutor. Anyway,
July 2, 2020, ginfile sa RTC Branch 44. Ang natabo, halin July 2, 2020, wala movement ang kaso. Remember, may ara speedy trial. No? Ang speedy trial, constitutional right ina sang isa kakusado. Ng akusado, hindi mo pwede mabilin hanging. Hindi mo pwede nga i-suspended animation mo lang ang isa kakusado sa kaso kriminal. Kinanglan mauswagin ang kaso, kinanglan mahulag ang kaso. That's why, July 2, 2020, ginfile, April 5, 2021, ang Y4, nag-file sang manifestation sa RTC Branch 44 to take judicial notice sang ruling ni Judge Feby Balbin sa RTC Branch 45 nga may ara sang prejudicial question sa kaso ni RJR, no? Sa separado nga kaso kriminal ni RJR sa Municipal Trial Court in City sa idalom nga korte, ginpasaka iya by way of petition for certiorari sa RTC Branch 45, nagdeklara si Judge Feby Balbin nga may ara prejudicial question kag tungod ang ining mga kaso sang Y4, no? Y4, Y3, kag ang kasway party tanan sa YGBC, ti may ara mga biyan, no? Similarity of parties. Palariyo man lang ang mga partido. So may ara kita ginatawag nga in cases pari materia, in like cases sa mga katulad nga mga kaso. That's why gin-invoke sang Y4 sa RTC Branch 44 nga kun sa kaso gali sa piyak nga iyaman kavalyakar kontra sa isa ka membro sang Y4 nakadeklarar ang katupad nga sangasang RTC. Katupad sa RTC Branch 44 sa RTC Branch 45 nakadeklarar gani nga may prejudicial question tapos ang RTC Branch 44 hindi iya makadeklarar. April 5, 2021 ginfile ang manifestation to take notice nga may ara sang finding nga may prejudicial question ang katupad niya korte, deadma ang Branch 44. Wala movement. Okay. Again, August 17, 2021, kon imo nga tulukon, sobra na isa katuig nga naka-file ang kaso kontra sa ila. August 17, 2021 na. Nag-file ang mga, ang Y4 sa RTC Branch 44 sang urgent motion to dismiss. No? This time, nag-move for dismissal ang Y4. Sobra na isa katuig mo, wala gyapon movement ang ilang kaso. Again, wala gin-resolver sang korte. Ina, wala sa payan nga may ara guidelines ang Korte Suprema para sa continuous trial sang mga criminal cases nga dapat resolbahon. No, kung naka-file ka, kinanglan resolbahon ina sa sulod sang 10 kaadlaw pagbaton, no? Pagbaton ka korte sang imo sininga motion kag tapos napabalo ang piyak nga partido. Pagbaton sang piyak nga partido, 10 kaadlaw ma-file man siya komento o kon opposition, pero ang korte dapat magresolber te August 17, 2021. Again, wala batia ang korte. October 25, 2021, liwat nga nag-file sang ex-party manifestation. O kon magsiling kita ex-party, ang Y4 alone lang, no? Without necessarily informing Y3, kundi between Y4 and ang korte lang, no? Ex-party manifestation. Naka-file sila, motion to dismiss. Again, ang korte, ang sabat, November 11, 2021, noted. Amuna na, noted ang ila ex-party manifestation, ang ila nga motion to dismiss. Now, ang natabo, amuni,
pagkaligad sang tuman kalawig, no? Tuman kalawig nga tion nga wala na batia ang korte, wala na kadesisyon. Nagligad nga March 7, 2022 after elapse of 613 days. And take note, ha? Lapit na lang March 7. Dugay-dugay, maisa naman ni katuig, no? Maisa na naman ini katuig ang ilang motion to dismiss March 7, 2022 nga gin-file. Now, nag-file sila sa motion to dismiss. Unsang una ang ilagin file para lang ipabalo sa korte nga may prejudicial question this time around March 7, 2022 manog isa ka tuig karon nga March 7, 2023 nag-file sa motion to dismiss sa RTC Branch 44. Amo naman ini ang aton ginabantayan. Ano ang disposition sa korte now that nga formally nag-file sang ila sini nga motion to dismiss ang Y4 sa ila sini nga kaso kriminal. Non-bailable ini ha, ini ang kaso nga qualified theft sa RTC Branch 44. Once, no, once madula ini, once makakas ini, isa na lang ang nabilin, no? Isa na lang kanan billable nga kaso ang nabilin, karlaping na lang. I hope nga karon nga tuig 2023 maresolber na ni sang korte ang ilang motion to dismiss sa non-billable nga qualified theft. Once maresolber ini, isa ini kabalakid nga makakas, isa sa mga sablag sa ila sini posible nga reconciliation ang makakas kag ako gapati. The moment, no, ang ako yung mga bimpaglantaw na, no, the moment ma-dismiss ini ang ining karna, ang ining qualified theft, and then after this, ang karnaping nga non-bailable nga kaso, ma-dismiss man, kung madula ini ang mga non-bailable nga mga kaso sang Y4, ako yung mga biyan galantaw ko, nga ang Y3, mapasugot ni nga mag-reconcile, kay madulaan sila sang ilang leverage. Why na sila sang sarang magamit mo kontra sa Y4, hindi na nila magamit nga leverage o kung inablang may kabugatan ang ila sininga posisyon, hindi na diado ang Y4, makakas ini nga mga balakid, mangin smooth sailing na ni ang dalagan sa ilang mga kaso. Kag the moment, madismiss ini, masuguran lang dismiss ang kaso, ma-domino effect na lang ini, no? Maamat-amat na lang ini-dismiss ang mga kaso kontra sa Y4. Amo lang aton ginalauman kay karon nga tuig, no? Bag-ong tuig, bag-ong paglaom. Okay? Sige. Dira lang talay mga biyan, no? Sa aton sininga talakayan karon nga aga. I will leave you sang matahom, no, nga verse karon nga aga, panugod sa aton pagpangalagad bilog na tuig, no. We have to acknowledge that we are sinners. 1 Timothy chapter 1 verse 15. This is a faithful saying and worthy of all acceptance, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am the worst. Ang ining hambalanon matuot ini kag ang ining hambalanon dapat batunon, no, batunon sang kasing-kasingon nga si Kristo nagkaris sa kalibutan agud magluwas sa mga makasasala, nga sa mga makasasala ako personally isa sa pinaka worst nga makasasala, no. To start our year 2023, stand by na sa Papi Hour. Public interest.